Taytay nga talabukan sang mga estudyante ginareklamo sa mahinay nga pagpakayo. Taytay puno sang buho. Yaring balita. Ginpadangat sa isa ka netizen ang iya kabalaka sa One Western Visayas na tuoy sa delikado nga taytay sa ila barangay. Diskumpyado ini sa kapag-unsang taytay nga mayor ang ginaagyan sa mga kabataan. Sapagkat tusang GMA News team nagsugata sa amon ang mga buho. Isa-isa ini ginalikawan sa mga estudyante agud makatabok sa Mandalagan Elementary School. Nakulbaan ko kung pulasot. Kaya po Diyos ko ginakulbaan ko kaya hamak mo na nga daw hanging-hanging na ako. Kada makabulaog ko daya. Pagkahibalo sa mga nagreklamo, wala matapos ang pagkayo bangod ginpangawat ang pila ka mga materyales. Sang August 28, 2018, naghatag kami proposal sa barangay regarding sa rehabilitation sa hanging bridge. 2019 budget, include nila sa ila budget. Galing lang, kay sang December, nagdako na gid ang crack. Kay before still na sa mo, ginabutangan semento para magyan bala. Oh. So galing kay siguro ka dugayon na sang kag corroded na temporarily kay para nga hindi lang gid daw delikado sa kabataan ginbutangan na da nila sa mga damol nga tapi. Ginbanigan na da nila. Pa kay ang budget ang project na nakasulod naman galing ti Ginapasulod. for implementation naman lang mo. Gani samtang wala pa makayo, doble abiso ang mga manunudo sa estudyante nga maghalong sa pagtabok ilabi na kung nagaulan. Buta na gid man na iya sa atensyon sang barangay nga nagaginapang kahoy na ginapang kwa na dablang mga sansalo na. Sa bahin naman sa Barangay Mandalagan Council, nagpasalig nga maghatag sang dugang nga budget agon makumpleto ang taytay. Ang ginapropose nila before is to repair. But kami sa council, gina-assess namon nga hindi na sa advisable nga i-repair. So last year, sang October sa budget preparation, gin-budgetan na siya namon. Tungod sa madamo nga reklamo, ginapaabot nga ipadayon ang rehabilitasyon sa Pebrero. So condone namon na. But we are also planning to rehabilitate that thing. Ang problema kay natasar ang amon budget. Ang budget for Mandalaga, it was only yesterday nga na-approve sa Sanggunian Panglungsod ang atong budget, damo sa mga requirements nga we have to comply. Unlike the other years nga do standard na do kapos lang. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. One Western Visayas.